Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Aksyon Firing Line! Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Lord Tayhopon checking in until 9 o'clock in the evening diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Aksyon Firing Line! Karon niya nga daw Miyerkules na kita Disyembre 22 sa tuig 2021. Tatlo kadlaw na lang nabilin pari Juricel kag Christmas Day na, while may napulo kadlaw na lang ang nabilin kag mawagtang na ang tuig 2021. Aksyon Firing Line! Daw ginahunos lang ang mga inadlaw pero ti ang epekto sang Bagyo Odette. Way pa nalabot ang isa ka semana, mabatyagan na subong ang grabe nga pagsuprer sang mga pumuruyo. Kung nag-abot ng ayuda, mga pagkaon kag kinanglanon, basic nga needs sa mga pumuruyo dira sa Southern Negros in particular, kay kabalo ka hindi lang Southern Negros, bisan Northern Negros, gali apektado man iban nga mga puluyan. Aksyon Firing Line! Isagin nga ginalauman sa pumuruyo ang pagbalik sa supply sang kuryente. Nga mo ining importante. Why importante? Kabalo kita nga kung mayara supply sang kuryente, mabalik man ang supply sang tubig. Aksyon Firing Line! Why mga generator set no? Ang mga water districts all over Negros Occidental, pipila lang ang may ara. So ang problema, kung wala supply sang kuryente, wala man tubig, amo ni, nga bisan ilim nun, kinanglanon sang mga residente. Aksyon Firing Line! Aksyon na tayo po nag-welcome man sa tanan nga mga kaaksyontan nga nag-monitor hindi lamang on air kundi kalakip na sa online. Pero antes ang pila ka mapambukas nga mga balita tagkag informasyon karon nga gabi. Check karon tanang lakat sa panahon kaya mo na yung sitwasyon pero may ginamonitor ang Weather State Bureau nga posible magasulod na naman nga weather disturbance. Pero ara pasagwa sampar na nubalang latest updates ni. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update! Let's have Aksyon Gani Republika. Gikan sa PDMP, Aksyon Gan. Mayong gabi, kumusta ka na? Mayong gabi, Aksyon Art, no? Okay man lang. Pulaw-pulaw, gamay. Sige lang ah. Ari, iatag na aton lakat. Diretso ka na eh. Okay. Report, ari lakat sa aton nga tiyempo, sini nga gabi, no? Miyerkules kita karang Disyembre 22 tuig 2020-21. Ari, ginasiling mga may bagyo, mayari kita intertropical convergence zone. ITCC nag-aabit to Southern Mindanao. Amuning breeding ground sang atong mga bagyo, nag-develop mga bagyo. Muna siling may ginamonitor ang State Bureau naton nga pag-asa. Isa ka tropical disturbance manugsulod, no? Ato na karon ipatpaton kag ang ITCC ari nag-aapekto sa Mindanao, no? Makalumon ng kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uog. While ang Metro Manila sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, upod na kita diri sa
Western Seaboard sang Kabisayan nagapabilin maayad-ayad ang aton nga tiyempo, may pag-uum-guum ang kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. Tuga lang ini sang may naligwin ng mga okon localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon sa ilang forecast when coastal water condition ara sa kasarangan. Hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magalin sa aminan na sidlangan. Kag nagapabilin ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang ilang kadagatan. Sa iban nga bahin sa nga pungsuran upod man kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, partikular ang Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ari kita napaidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magalin ini sa direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan east to northeast kag balik kita sa normal nga conditions ang aton kadagatan nagapabilin nga ari kita sa makanay sa kasarangan lamang ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Alas 5:51 sining hapon nagpahuway si aring adlaw magapakita. Alas 5:51 unas inigali unas hindi tunod sa adlaw. Okay. Sorry. Dason karon sa tungang gabi no alas 12:35 sa kagahon 1.7 metro ang takos ng aton nga taob. Kagari ang tunod sa adlaw alas 5:28 sining hapon magabutlak ini siya alas 5:57 buwas sa aga. Ari kita 26 hasta 31 degrees Celsius. O kung ma-equate naton 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So muna sang lakat sa atong tiyempo. Ang ginasiling mga nga ano ni ng Weather disturbance. O weather disturbance. Sa Twitter ari dire may nakita kami di kag ina nga kwan daw sa 27, 29 hindi 23, 24. 27, 29 masulod ni sa aton nga para no. 27 or 29? Dira-dira na yan ho. Una, nung isang kando ay matakan ni amo nagilang ng talipos-puson. Hindi pa man ni sure Hindi pa man na sure. Tawon talang anay. Layo pa man na siya. May mga abrupt changes pa man na siya. Kabay pa. Itagaan ta nila chimpo anay. LPA na siya. LPA. Dasonti based on current data available. Ara siya sa Pacific. Masulod na siya 26 or 27 gali. Lapit na yan sa Mindanao. Sa gabi, sang pizza 29. Layo pang bispira sang New Year. Ani? Oo. Ti ano paglupok karon sang baklon dani nga pag-crackers kung inulan? Huwag na palupok Palupok na lang butilya. Ay, delikado ba? Pero in a way, ano ni siya man, subong kay outside para pa, kag talipos-puson sang December, So, wait. gina-expect ang pagsulod niya. Hopefully, hindi naman mag-develop into a typhoon. Hindi pa ni siya ma-determine naton. Pero manang official pronouncement sang pag-asa. Okay. Oo. Sundon ta lang sila. 60 to 70% kung ano yung chances Sus, na ma-develop sa isa ka tropical cyclone. Amo grabe. na blaga panunlog, no? Kasunlog Kapiyar to, ba na no? sang una, bagyuhan ta karon, dugay-dugay may masunod na, Mm. no? Hindi pa gid sa iyawan katatlo, no? Kadua katatlo ka bes, no? Daw sa bunsunon niya. Pero may ara nga ginapaabot ang ulan. Why Okay. no? Gabalagti ka nga aton duta. Mm. Do ginasunlog ta niya. Mo gina. kay ari ta sa tropical country, sa Malay Peninsula. So mga balantayan naton, Bulkan Kanlaon, si Bulkan Kanlaon, di na to si Bulkan Kanlaon na. Aras ka Laon City, eh. Ara si gani, Ang kuan galing ginapangita mo yung record. 7 katayog, 7 volcanic quakes, obscured, natakpan sang panganod ang iyang aguab, hindi makita visible sang aton duwa ka mata. Medyo gamay nga ginios-gios gahubag ang iyang abaga.
Kag 282 toneladas ang asupre o sulfur dioxide ang yan nabuga. Ti amo na pabiso sang DOST Peoples in collaboration sa gihapon sa aton general public kag stakeholders hindi mapasudlan ang 4 kilometer permanent danger zone kay ara gihapon sa alert level 1 si Vulcan, no. So na lakat sa aton chimpo kay Vulcan kan laon action art, no. Action gun, kundi may gina-expect kita, sinulod pagyapon ang mga data coming from the south and other LGU. Oo. Ang dulain karon bas ara gina-kwansa. Pero subong adlaw anong pinaka-latest sa death toll o nagkalamatay sa Bilog Negros? Pila dang nagkalamatay, Sel? Sa subong lang? Pila? Namatay ko, no? Pila? 40. 40? O, 40 na. So, Sino lang ginapabangkot mo? Si misis mo? Hindi, ang damo, di upod namon sa Awa! emergency operations. May Coast Guard, may Philippine Army, may Philippine... Kay command center, taon-taho mong command center sang Negros, no? Oo. Okay. So, 40 ang... 40 na. 40 na. 40. Ang missing? Ang missing niya, pila? Sir? Pila? Pulo ang missing, no? Pulo, ti si Palay, anom, tatlo ang sa ibang lugar. Muna. Anyway, ang total damages sa gun, may ara man, no? May ano? Total damages, bala, salin sa mga balay, panto sa propiedad, may ara naman na Sa matamat total kasunod. damages, pila da, sir? Balay... 44,000. 47,900. Okay. 44. May Ay, pa ng agricultural kag infrastructure, no? lain naman na. Lain naman na siya. Pila ganito, houses to siya ang ginalawag mo? Houses. Okay. So, posible mataas pa na. Galing kay Taas sige pa pa na siya, sinulod eh. Sige gadugang ni isang gadugang. Hindi pa natin makulate ang exact nga numbers, no? Kapin pagid ang mga internet connection, di pa available sa mga way kuryente to? Oo, muna. Para nagasinulod naman ang iban nga report. Ang iban way pa man, pero Okay. at least ara nagasinulod ang iban. Sige. Aksyon Gun, salamat Sige. gid kag Okay. mayo lang ang pagpulaw-pulaw. Oo. Good night. Aksyon Firing Line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Iba na ang buhay dito. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Inig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Sa gihapon ini aksyon na firing line sa ngalan ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon at Tayhopon na nung pilang kamadalag ko nga balita nga aton na tutukan karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Actually, may ara date ang ginapagwa ang talatapan sang Office of the Civil Defense or OCD. As of yesterday, no? 93,756 ang ilan nakuha nga record mga nagkalaguba nga mga puloy-an sa bilog nga Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Kamakun mo ni si Udet, no? Grabe man kun magbalbal si Udet. Kadamo sa mga naguba gid nga mga puloy-an, subong mailang ni kay bisan may nagkalaguba ang puloy-an, sorry pero mas mayo na lang niya nga bisan naguba ang imo puloy-an, wala lang sa napatay nga miyembro sang imo pamilya. Aksyon Firing Line. Di ang distribution pag inabot sang ayuda nagapadayon no, sa pila ka mga lugar
diri sa palibot sang Negros Occidental. Particular karon nga ginatutukan ang sa Southern Negros. Aksyon firing line. Ibaloon tanag karon dugay diri sa aton sini nga pagpangalagadasto kun pila na ang na-deliver sang DSWD. Daw kay sila ini ang in charge halin sa food packs. Nagabulig ang Philippine Coast Guard agod mapalabot sa mga biktima sang bagyo. Ining ayuda nga kinahanglanon kag bulig. Now gapasalamat man kita kay by the way may mga private sector man nga nagadulong dito, mga organisasyon nga nagadulong sa ayuda nga way na nagakurstro or ginapaagi sa probinsya, sa LGU. May arayan nga kadto sa mga banwa kag syudad nga sila na lang mismo gadulong sa mga residente nga ila manabayan sa dalan. Aksyon firing line. Kakita imo yaman ang tubig to na ginawas pagbaha. Ding kakita nga tagaliog naglapaw sa ibang mga balay ang tubig baha. Ang irony kay ang tawo nga nag-starto after nga nag-subside ang tubig, why ilimnon iya nga tubig? Aksyon firing line. Puwerteng nga halit sa sining bagyo nga nagigo sa aton. And then, ang balantayan tapagid by next week, amo ini ang posible pagsulod. 60 to 70% siling sa pag-asa ang chances nga magdalagin ini sang pag-ulan diri sa aton sa Pilipinas. Aksyon firing line. Isunod na simana, masulod naman yang with the disturbance o malain nga tiempo diri sa aton sa Negros Occidental. Aksyon firing line. Ano ang pinagkamadalag ko nga balita? Now, ang sa Sipalay, nga daw mo gini ang hardly hit kag damo recorded nga nagkalamatay, ang latest update to gikan sa ila office sang local DRRMO, 17 na ang nagapabilin sa 17 ang numero sa mga nagkalamatay while may anom pang nga nagkalamising. Aksyon firing line. Tiyan mo pa ng padayon karon, ambot kung sige paning search and retrieval operation since nga tuman kalawig na ang tiempo. Aksyon firing line. Ano pagid? Ang Bacolod, diri sa Bacolod City, managtag sang 40,000 Christmas bag sa December ho. Aksyon firing line. Sa noon ni kay December naman subong sa noon ni sa ibutang. Ibalonta sa report karon ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon firing line. NPC National ginpili si Pausi para magbulos sa nabakante nga posisyon sang nagtaliwan nga amay. Aksyon firing line. At least ma-fill ina na ang nabakante nga posisyon sang the late councilor nga si Councilor Elmer C. Aksyon firing line. 50 milyones ka pesos ginpain sa probinsya para sa building materials sa mga nahalitan sang bagyo sa Negros Occidental. Aksyon firing line. Kag update sa sunog, ari subo-subo man nga balita ho. While nga under recovery kag padayon ang pagbangon sang taga Southern Negros, may isa ya kasunog nga nagluntad kagabi dira sa syudad sa San Carlos. Tiya masubo kay may kabataan, tatlogid ang natrap sa sulod sa puluyan. May isa pa kalula nga napilasan kay nagtinguha nga magagwa man sa balay pero ti nagbalik pa allegedly sa sulod pero may lang kay nakasurvive. Aksyon firing line. Ano na bala ang pag-akto kag bulig nga ginhimo sang lokal nga panguluhan sa siyudad sang San Carlos. Aksyon firing line. Kining pagkaina sa na-interview ni Aksyon Alvin Graba, pasalamat kami sir. Kay why kami matamaan gid may mga nagkalabaklas o kung may mga nagkalaguba gid man nga porsyon sa amon balay, pero hindi katulad sa natabo sa Sipalay, Kabankalan or bilog nga 6 area. Ang masubo gid adri sa amon kay ti sino gapaabot bla. Bangod sa brown out kay umpisa nga nagigo si Bagyo Odette, why sila supply sang kuryenteng ginagamit, kingki kagandila, tiyan mo niyo, disgrasya nga nagkalabot dira kag nagtuhaw ang kalayo, malain kay ti nakalak ang puduyan, waay nakagwa ang mga kabataan. Aksyon firing line. Kasubo man klase balita, no? Aga pa nagpadulong kaina sa bahin sang Northern Negros, dira sa may area sang San Carlos City,
si Aksyon Alvin Grava. Aksyon firing line. Now, diri kita, no? Kay i-check ta lang na karon ang alkalde dira sa San Carlos. Agod nga magkuha kita update no kung anong status, anong sitwasyon after nga ti amoni ang pamilya nga mga nahalitan, ang mga pamilya nga sa karon tineranay dira sa ilas nga daycare sa eskulahan agud nga tatapon. In fact, may mga ayuda naman kay no less than the mayor nagkadto dito kahapon. Aksyon firing line. Amo na ang latest update. Now, nano ang isa pagid kamay no tupiko. By the way, ang good news gali, at least ang subong adlaw bla party COVID, isalot ko lang ni anay para may continuity kita karon party sa mga update sa epekto sang bagyo. Ang pinaka-latest nga nagwa nga gin-publish sa Department of Health, pasalamat kita at least ang total number of cases sang COVID-19 diri sa bilog nga Region 6 na maintain nga 1 digit. Aksyon firing line. Kagang nami pa diri kayo ang Aklan 0 case na sila. Ang Antique may isa ka local case. Ang Capiz may isa ka local case. Ang Iloilo may ara sang 4 sa probinsya ni siya, 4 ka mga local cases. Ang Negros Occidental may 3 ka kaso. Kag ang Bacolod City nga mo ni nagpangibabaw subong 5 ang kaso kag positive case nga ginpagwa sang DOH. Aksyon firing line. Tiara ang Iloilo City may 2 na lang nagakwano, may ara pa gid nagakala bilin o kun nagapanghawid. Gabay pa kun tani nga may maintinar ini until the end of December kag by January of 2022 bangin 0 case na ang bilog nga Region 6. Aksyon firing line. Munang update sa COVID, at least mayroon kamo ideya ang ginpagwas ang DOH nga listahan karon nga adlaw. Now, ari kabalugi ko nga ayuda ni magainabot ginban. No, kung hindi ginban subong kinanglanon sa mga residente pumuloy nga apektado sa baha, nga dapat atagan giman di sila nga sa ayuda, pero ang nakita ko diri nga mas ginaayo subong sa pumuluyo, amo ini ang supply sang kuryente nga mapabalik sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental that includes Bacolod City. Aksyon firing line. Amo na gani ako doon na huna-huna kuman nga nagligad purti man mo. Mga 4 man kadlaw sakripisyo na bon sa balay nga way supply sang kuryente. Pero kung makita mong sitwasyon sang mga lugar kapin pasta subong dito sa Southern Negros, even dira sa Central Negros, sini man lang adlaw nagkalabalik ang supply sang kuryente, siling ko pasalamat na lang tagali nga taga Bacolod, no? Nga at least gamay na gid lang ang porsyento na bilin diri sa aton nga wala sang supply sang kuryente. Aksyon firing line. Ang importante gid dira sa Southern Negros kay siling ko damo daga problema subong ginadulungan na lang ho mga ilimnon nga tubig, bottled water, mga purified water nga ginapang dalada no sa Southern Negros kay way ilimnon ang tao da nga gamiton. Aksyon firing line. Ang pinaka-latest karon nga advisory nga ginpagwa sang NOSECO. Atensyon na ang NOSECO, ang coverage niya sini from unhan dira sa bago, pabutong na to, no? Pakadto na to sa south, iya na sang NOSECO nga area of coverage. Aksyon firing line. Now, pila ka mga nabalikan sang supply sang kuryente, ang ginpagwa nga latest update from NOSECO, alauna sining hapon, ang substation sa Valladolid, ang feeder 1, feeder 2, kag feeder 3. Ang feeder 1, ara sa Barangay Ubay, pakadto sa area Sampulo Pandan, na energize na balik na ng kuryente. Ang feeder 2 sa Pulo Pandan, energized na pakadto sa cruising Kanusa. O ang feeder 3, Valladolid,
energized na suno San Jose ko. Aksyon firing line. Ang San Enrique substation, ang Feeder 1, San Enrique mismo, energized na. Feeder 2, Pontevedra to Gargato, Hinigaran, energized naman. Ang Feeder 3 and 4, ang previous area nga covered sa La Carlota to Antipolo, Pontevedra na energized na, lakip na ang new area covered nga porsyon sa San Enrique kag Hacienda Fee. Aksyon firing line. Ang wala subong pakuryente, La Castillana, Feeder 1, 2, 3. Ining tatlo ka mga feeder, ti wala gid kay multiple, coupled, and leaning poles. Nagkaratumba gid ang poste, kag wala gid gihapon matapos ang pagpatindog sang Tagano Seco. Aksyon firing line. Dining kakita sina, o amo na, din pagid. Ari ang mga substation, binalbagan, Feeder 1, why pa man nakabalik, ambot kabay pa sining gabi, nakabalik ka muda, no, sa San Lucas, pagkadto sa Kalapi, Hinigaran, Gintorilan, Isabela, to Carabalan, Himamaylan City, wala man supply pa sang kuryente. Ang nagbalik lang ang Feeder 2 nga ara sa area sang Hinigaran proper, Hinigaran Municipal Health Office, birthing facility and municipal hall. Na importante man nga dapat mabalikan na kay kuninali may pasyente karon di na makumudar. Aksyon firing line. Ang Feeder 3 nga ginalakipan sang halin sa Binalbagan pagkadto Agisan kag nabalian sa Talaban, ti wala pa kamo na supply sang kuryente. Ambot sini nga gabi ko na hingagaw. Ang Feeder 4 pagid sa Biscom, wala man kuryente. Aksyon firing line. Himamaylan, ongoing, no, ang pagpabalik dira sang kuryente. Ilog, ongoing man kuno, pero ambot ko ng feeder nila dira, nag-activated na. Ang Feeder 3, Kabankalan, proper to Salong, to Kalubang, to Kanduni, ongoing man ang pag-restore sa inyo dira linya sang kuryente. Aksyon firing line. Ila mo man nagkalatumba mga poste. Now, Feeder 4, Binikwil, inisa naga nga substation Binikwil to Kabankalan proper, at least energized na sila. Aksyon firing line. Ang Kabankalan City proper, energized naman. Ang Feeder 2, Barangay Uringaw, kag Urong, Kamingawan to Tagukon, at least may mga portion nga na-energize na. Aksyon firing line. Now, ano pagid? Feeder 3, Kabankalan City proper, may ara man, no? Clearing na lang kag repair sang laterals ang ongoing, pero may ara na dira, supply man sang kuryente. Aksyon firing line. Lakip na sa Feeder 4 nga upper barangay sang Kabankalan City. Ang Kawayan Substation, ang Feeder 1, Kawayan to Dangkalan, wala gidya supply, pagkadto dira sa Banwa sang Ilog. Aksyon firing line. Feeder 2, Kawayan to Linawon, wala man gihapon supply. Aksyon firing line. Kuryente ni siya. Feeder 3, Kawayan proper, unenergized. Ang Sipalay mo ning subo-subo gido. Sipalay Substation, Feeder 1, 2, 3 and Feeder 1, 2, 3, wala gihapon supply sang kuryente. Aksyon firing line. La Carlota, may at least ang Feeder 2, La Carlota proper, energized na. Ang sa Consuelo to Antipolo, Pontevedra, may mga portion nga wala pa supply sang kuryente. Aksyon firing line. Amo na so para ang balita kon parte sa pagbalik sang supply sang kuryente dira sa lugar. As of 1 p.m. na siya kaina. Ang Sanaga, galiw sa Montevista or Binavista to Naga, 69 kV transmission line, tina-energize na, at least nabalik na. Ongoing naman ang Binavista to Binalbagan nga substation, especially ang iyan isang NGCP. Aksyon firing line. Muna, nauti ang mga iban nga lugar ni kung magamuning sitwasyon, masinaka, mga men sang Noseco, may augmentation na,
nga personnel gikan sa ILECO, Electric Cooperative from Iloilo, tinagpadulong na diri kuno sa tondi, nakita ni Aksyon Brian kay ina nga nag-abot na dira sa syudad sang Kamankalan, hopefully mapadasig ang trabaho. Aksyon firing line. Kaya concern ta mo ni, kung wala supply sang kuryente, wala supply tubig mo, ti karon din na makuha ang tao. Okay lang nga gani sa mga umato, kay may mga bubon pa sila, nga pwede tinluan, kag sa guban, kagwaan sang ila ilimnan. Aksyon firing line. Pero ti kunara ka sa mga proper, nagagway supply, ayawan kay mo panag-og, kung ni ka kalabot, siguro ka panghakot sina. O, kapin pagid ang ilim nun, nagkabalo ka naman nga kung agyan lapok na, may mga labnang panagatiner karon, hindi niya safe para imnon sang pumuloyo. Aksyon firing line. May kang tanan na sini ang Aksyon Radio Bacolod, nag-umpisa man kita today sa aton sini nga kampanya kag paghinyo sa aton nga mga pumuloyo. Kung mayara kamo sulusubra sa inyo pagpangabuhi dira, himuon ta na lang ini bilang pamaskwa sa mga nagakinahanglan, sa mga nahalitan sang baha kag bagyo didto sa Southern Negros. Aksyon firing line. Aksyon Radio Bacolod, pagi sa Operation Tulong Task Force, magabaton kami diri sang inyong mga donasyon. Kung mayara kamo dira mga canned goods, mga dilatas, mga noodles, hindi lang anay kami magbaton sa ambayo, no? Kay ambayo bilang paglikaw sa COVID-19, hindi lang anay kami magbaton sila. Basta ang importante magamit gid sang mga pumuloyo dito kapin pagid pagkaon. Aksyon firing line. Mas labing maayo kun may ara sang cash kamo nga pwede naton ibakal sa supply kag idulong sa mga nahalitan. Aksyon firing line. Kabay pa sa aton nga mga kaaksyon, matandog ang inyo tagipusoon. No, kapin pagkikita diri sa Bacolod, nga way kita masyado matamaan, ginabuksan laton, nagapanuktok kami sa inyo tagsa ka mga panimalay, sa inyo tagsa ka mga puluyan, kung mahimo bululigan ta ang mga kauturan naton sa Southern Negros nga nagakinahanglan. Ha? Pwede gi kamo magkapadala diri, mag-coordinate lang sa Aksyon Radio Bacolod, kay aton gid na itipunon, no, kag idulong dito sa mga nahalitan ta nga mga kauturan sa bahin sang Southern Negros. Aksyon firing line. May kabay pa, kung may sulusubra ka mo dira, at least temprano ta ini nga pamaskwa sa mga pumuluyo nga nahalitan sa bagyo. No? Amo ni gani nga silingko, instead nga mag-celebrate kita, ang mga Christmas party, ang mga exchange gift nga baklo naton, pangregalo, tinaguro nga pangregalo, mas nami kung ihatag naton sa magkauturan ta sa Southern Negros nga naapektuhan sang super typhoon nga si Odette. Aksyon firing line. Pwede ka mo ha sa luyag mag-donate, sa luyag dira magbulig. Pwede ka mo makahatag diri. Number 1, pwede gid bugas, mga canned goods, noodles, ang tubig nga ilimnon, basta limpyo nga tubig ang drinking water, mga tinapay dira. Okay, try ta na idulong to mga biscuits, bisan pa gani face mask kag alcohol, pwede man na. Mga habon, mga vitamins nga inang matag naton dito. Now, sa mga luyag magpadala o kung mag-amot, kag magdunar, pwede ka mag-coordinate diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kung magpadala ka mo sa donasyon kung kwarta, pwede ninyo inaipadala sa GCash, sa may mga GCash dira, Lord John Diaz sa GCash number 0947-637-6786. Pwede nyo ginaipadala da para nga mabuligan ta. No? Ina nga pamaagi, no? Magkabulig kita dito sa magkauturan naton nga nagatinguha pa nga makabango. Aksyon firing Amo line. rin masubo nga Paskwa, no? Para sa ila kag sa New Year. Way labot nga madulom bangod way supply sang kuryente. Isa man ka masubo ini nga sitwasyon sa ila bangod kung imaginon mo bla, tinuig ka nga nagpaninguha, nagtipon sang kwarta para nga mabuligan o mapatukod ka sa balay mo
para mapundar ang palangabuhian mo sa isa lamang kapag igo sang super typhoon, initanan ang nagkaladula. Aksyon firing line. Can you imagine? Halin sa palanom, no? Ang imo bisan kararuton lang dira kung way nagkalatumbang mga saging mo, at least may tanukon ka kung nali magtigpiligado. Oo. Tinga akong challenge ganiya mo ning tiyempo. Sa mga nagahambal dira nga magkandidato o nagapapili, nga nagasiling nga kami para gid sa pigado, mabulig kami sa pigado. Ari ng tiyempo ho. Abe, pakita ka mo sa bulig nito, kadto ka mo sa De Negros to ho. Hindi lang sa SOR, kundi sa mga nahalitan. Kadto ka mo to, bulig ka mo sa pigado, tapos hindi nyo pag-ipaybalo sa media for mileage or for media mileage purposes. Abi kadto ka mo to, bululigan nyo to, hatag ka mo to sa bulig nyo, ila ka mo magpabalo, abis media nga mo na, para nga at least makita na to nga, inaya, halin sa tagipusuon yung pagbulig sa mga nasalanta o naigo sa bagyo. Aksyon firing line. Pero kon, ang coverage nga parte man gapo ng randadinyo. Kung kaisa do, hindi gid man ma-appreciate, kasi mo ti sincero nga pagbulig Okay, may interest politika mo. Aksyon firing line. Pero tingaton diri, kahit pa paano, kung makabulig ang mga politiko ang national government, at least, ang mga pumuluyo mo niyang concernta nga makabangon sila, babuligan hindi lamang subong nga Pasko, kundi sa pagsaulog man sa bagong tuig. Aksyon firing line. Pagbalik ko, i-check ta diri sa Seneco. Ano bala ang status sang restoration of power? Ang isa lang gid gali nga munuhon ko ang Seneco dira sa bago. Sino manager nyo man? Sino mga nag-duty da sa inyo sa opisina? Nga do hindi mayo ang pag-akomodar nyo kung tawgan kamo sang pila ka magkonsumidor nga may mga concern how? Aksyon firing line. Abi buksino man da ang inyo mga komunikasyon kag palihog man ang kumudahan nyo man ang nagapalabot sang concern Aksyon firing line. Ako ya saludo kuni sa mga linemen, ang mga nagatrabaho, nagapatindog sa poste, nagakabit nila sa kuryente, nga mga individual kag linemen crew no sang Seneco, no Seco, no Neco. Saludo kuya sa inyo, kabalo ka. Ini sila yan nagataya sa kabuhi, nagkabit-kabit Although trabaho nila na, pero sa pagpaninguha, nga tanan kita, mahatagan, mapabalik ang supply sang kuryente. Aksyon firing line. I-check na karon. Pagbalik ko, hibaloon tayo na, nanong update, saan ayhan ma 100% ang restoration of power sa bahin sa Bacolod, Morsia, Silay, and other areas coverage of Central Negros Electric Cooperative or Seneco. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis gina pangtiro, gina pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world.
Account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done.
Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kan to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin matinapol, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mass gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Siwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sa formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangot! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry
sa mga FM stations nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-file ko my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamog isa natamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner. Sa gihapon ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon. Aksyon firing line. Kay Gilalin Magbanwa Sabakan kag Lodovico Benedicto Fihidero Roel Gan maingap idra sa inyo kainglit KRR no pani Kati Ver maingap iman araman si Vero Librilla. Good evening. Dens Libuon Niminio Hilda Quachon Rosita Gonzales Gerly Coniendo Toto Alex Monteza may gabi, Pablito Onofre kag Borgs Aza, Babski Mantalaba Senior, thank you gida, si Robert si Richard Tibor Roma, Mr. President, El Presidente,
Ang gabi dira sa imo and the rest sa mga EFC members. No, may gabi dira OTTG members man, mga taxi driver, may gabi sa inyo. Aksyon firing line. Makuan lang ko ha, dugay-dugay balikan ko yung mga mensaheng ginpadala ninyo. Damo di may magginpadalang concerned party sa Seneco. Importante ni Guro mabalaan tang update. Sa ayhan ma-fully energized, mapabalik gid ang supply ng kuryente to all residents and consumers sa bilog nga Metro Bacolod. Now, ari importante kag dapat nyo may baluan karon nga gabi. Online sa firing line. Joining us over the phone is Ma'am Malo Paroco, ang Public Relation Officer. I-check natin sa iyan anong latest update. By the way, kudos sa nagapanginbulahan, nagasaludo kita sa mga linemen workers no, nga nagatrabaho for Seneco. Gataya man sila kabuhi, maghalakabit-kabit, poste na mo. Nanong latest, Ma'am Malo, advance Merry Christmas, good evening. Merry Christmas, ang gabi sa ating mga pagpalamati, no? Sa aton nga public, no? Umang gabi, actually, ang aton nga halin siyang after sang typhoon, pagkaaga, nagbira-bira na kita tayong obra sa kalo, isang ginawa, man tamatamaan, that damo man kita mga poles na nagkalatumba. So, as of now, ang update naton sa atong Seneco sa Bacolod City alone, we already have restored sa mga feeders naton. Tanan nga feeders sa substations naton, may mga power na kita, tanan halos. Okay. Ang iban lang gid ni Action Art na wala natin pa nasiyahan, may mga areas pa nga wala pa because may mga dalagko, with na troubles, like ang mga poste dito nga primary line na kalatumba. May mga mga isolated cases sa mga balay-balay nga mga gamay-gamay nga individual nga nagkalautod ang kuryente, service wire, no? So may mga ara pa gidya, but ang aton nga mga feeders tanan online na kita. Mga isolated cases ginatawag natin, din pang-isolate natin ang aton nga mga ibang nga lugar because may ara kita sa mga troubles na lagko that need kids ang dako man na sa bubra. So aton mga linemen 24/7 ang aton nga shifting. Ang iban sa kahapon, nalingit temprano, pag-lapit na surrender na ang lawas, hindi nagit makalas ang kakapoy. Ang kalabanan sa isa lang ko nakaugas ang tulog, tira naman sila. Okay. So, amo na ang dinaamak-amatan na natin. Hopefully, and we are praying, nakabay pa kung tani, na this week, before San Christmas, sana matapos, na depende pa ina sa trabaho. Pero gabira-bira, ginaaton mga linemen, ang ating mga engineers, actually, Action Art, ipabalo ko lang sa atin nga public gali, no? Naging suspend anay natin na atin nga pagbaton sa service application sa Selecta sa amon nga unit. Amo man na amon nga inspection sa mga bago nga nag-apply kit ang pagbayad. Suspend anay nato until December 31. Kaya nga aton mga staff sila sa PR kag sa MPSS sa na application, nag-cater ito sa palang nga walk-ins ng mga reklamo sa mga individuals na wala pa dyan na sigahan. So, kadamo-damo, gisang cover kahapon, tapos dito sa mga duwa kadangaw, siguro ang papel na ginapang tawag natin, ginapang confirm sa wala ko yung mga suga, kasi iban sila sulit na ang ilan mga concern. So, ginapang tawagan sila isa-isa. Yung nga ang pagbalik. Kami nag-tutok sa individual, matagal po ako lidraho, dahil sa hindi natin masarangan, di ko sa kadamo-damo, control. But, yung time po, naglapan na wala din natamaan sa Bacolod City. Okay. Pero mga more or less, kung di nagligad to siling ni Sir John Marie, pag-report sa inyo team dito sa Local Disaster Reduction Management Council meeting, 81 posts ang mga natumba. Kung naman mga 81 ka poste ninyo ang nagkala guba gidri sa Bacolod City? Sir. Tapos na siya. May bago pag may siya kag silay. May ara. Pag ikikita ko mo, actually, hindi sa Bacolod Ma'am Malo? Hello, ma'am. Do nag-motorboating, cutting off ang signal. Okay na, Action Art. Subong ara na okay na. Siling ko, ma'am, kumusta? Subong, magambal ka tanan nga feeders, nagsiga na. So more or less, ang bilong nga Bacolod, ang tanan nga mga area, salos nasugaan na, may ara na kuryente, magluwas sa mga individual houses. Yes, hindi man may mga individual houses na tag-isa sila ka linya, may ara dira isa ka kapasite, wala ka suga because may mga diferensya, may mga troubles.
in-isolate naton. So, damo-damo kita receive sa opisina at pa kita magabi, no? At 24 hours sa aton pag-receive sa mga complaints. Hindi ka man tanan na sarangan. So, ginamat-amat lang naton. Amo sa sining ko sa ina-action art, nagatutok sa gagmay, no nagatutok man sa dalag ko. Okay. Ginapasalamatan, dili natin nga si GM Dan, ang ating na former nga acting GM, third-party supervisor, although din recall na siya, nagpadala siya sa lineman o 3 kabilog sa Gapon na nagbulig man sa Seneco para magkabit man sa mga kuryente sa mga nagkala-atustuhan man. Okay. Pero why, ma'am, ang DOE from other electric cooperatives like Iloilo nga gin-augment diri sa aton mabulig? Actually, daw nagplano tani wala action art ang more kag ang Meralco. I just don't know kung nagayon ato or bakit wala naman ang date kasi kung na-estimate naman ang Seneto daw makaya naman lang nila within this week na matapos ang lubrahon or before sa New Year tanan makuha na libre 100% wala na siyang gagmay, wala na sa mga ibang tagid. So wala naman ito nagayon kaya daw nakita daw din mas din super na nasa sila sa dito sa South. Grabe dito ang devastation. Pag sa Bohol, I think, so dito laging pabulit siguro. Okay. Ma'am, sa tanan nga mga member consumers nga naga-monitor ko na nagabi, may mag-concern nga gusto pa ipalabot. Ano ang mensahe sa sanay ko para sa ila? Okay. Sige, sa ating mga member consumer owners sa nagapalamati, no? Ang walang na ating ginapabulungan, yung just send ato ng ato na application na services, including ang ato na ibang tagid na mga operations. Kaya ang aton tanan ng mga field men, including meter readers, ang aton apprehension team, no? Ara sila tanan sa, ang disconnectors nato, nagka-concentrate lang sila sa mga naustan kaya nagapangtakod sila. So, ara tanan sa field, tanan sa mga field men, ara na sila, anang gabulig sila. Kung may mga ara, din abang ng individual nga wala pa ka-report, please report to us para nga matutukan natin. Kasi hindi ka man mabalaan kung hindi mag-report sa aton. Kung may mga nag-report man nga wala pa diato na kagtuan, it's because gatos-gatos sa aton na trouble, so ginapasunod lang natin. Okay. Pwede lang nga matawag sila o dapat personal nga magkanto sa office nyo? Pwede sila action art makatawag kasi actually sa nagligad ang aton telephone system nag-backdown, nagitungod sa network, may problema. But this time na balik naman siya. So, pwede na sila katawag. Damo naman kita sa mga nag-handle sa phones natin to answer sa ilang mga complaints at sa mga queries. So, pwede man sila ka-message sa aton siguro nga service application. Ako na nila mga concern, pwede na nila mabutang kag pwede man sila maka-message sa Seneco. Kasi like kung page actually may ara kita dito sa atong message chat nato nga pwede sila kasulod kag maka-complain. Kaya may nag-dira action art, may nagatutok man sinadira. Okay. Sige, on that note, Mamalo, salamat gid sa imo sinitiyempo karon ng gabi kag Merry Christmas. Thank you, Merry Christmas Action Art. Thank you, dear. Thank you sa ating mga pagpalamati and God bless for everyone. Thank you. Good night. Aksyon Firing Line. Salamat gid, Ma'am Malo Paruco. At least may ara na siya sang siling niya within this week, hopefully kompleto na ini. Now, kabay patani nga tinguan ini tanan nga mapasiga before Christmas sa Biyernes kung tani kabay patanan may suga na para pagselebran nyo pagkagabi, sinalo-salo ang pamilya, at least hindi na madulom. Aksyon Firing Line. Pero tinamo ginman mga poste nagkalaguba no? Mga linya. Kapin pagid sa mga lugar nga inang duhalit bala pertigid, nagkalabugras ng kuryente, ang poste na tumbahan sa puno sang kahoy, tiya mo na, nagkalabaldagid. Ang sa Filisa, bago ko lang nakita, Ma'am Lucrecia Gabubog na, niya diri bala sa amon bangga tutong Filisa, wala pa kami disuga. May pasyente pa ako, hambal ni Mamalo, pag interview mo nagligan, masiga na hindi maglapaw Sunday. Tikabay pa, hindi naman luwat maglapaw Sunday ni Mamo, kay daw ginatingwaan man lang kuno nga tapuson na. Aksyon Firing Line. At hindi man naton kuan ina, sukton tataga Seneco sila nga simana kung ano ang problema. Pagin nga hindi nila matapos, kag hindi makulo kompleto ni nano gidang kabudlayan. Siguro may electric cooperative like for example no Neco, may additional sila nga linemen kung mga crew nga pwede ipadala, at least mabuligan ang tagan Seneco sang ila pag-restore sa power sa tanan nga mga consumers sa Central Negros
Electric Cooperative. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig,
kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin matinapol, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19.
Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio dito... Kunya live na live, Manjo Arnejo, Maingab Iman, Giselle Franco, Veronica Santillan Manukan, Melanie Calvas, araman ka monitor si Madam Christine Minies Villalobos, Tamiyaw tanan nga taga Barangay Pandanon DSB, Barriuga Ray, Rochelle Polincio Susana, Jinky Adolfo Hinsoli, araman ka monitor Dinero Di Faro, Nelda Bilyoti Olarte, Consuling Valientes Hernandez, Paring Sindoy Ransimeng Gabida, Arloni Villanueva Dumandan, Brian Navarra Rear Garden, Erwin Chudicio, Joyce May Luzana, Villarin, Araman Martin Aliling, salamat. Imbong Jocampo, Crisendrea Jershain, Ana Sinoro, Imbong Jocampo niya sinay kumay kuryente na ding maaw. Virgie Olpinda, Marisa Galo La Chica, Jovi Monares, Maingab Iman, Madam Vanessa Star Mayo kag Doc Matt Mayo dira sa Minnesota, USA. Joel Bugna kag Bibing Dagula Bautista. Monitor gi kuno diri sa may Barangay 39 Lizares Avenue. Diretso nato ng mga balita na kag-update gikan sa provincial capital. Let's have Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Marlon, may gabi please kamin. Aksyon Marlon, standby ha. Ana Sinoro, si Maricel Ara Manggaliho, ga-monitor, karon nga gabi. Ay, may bunot gali ko. Dayan, liyog ko sa kay Sir El Rey, may ara taglihatagan premyo karon no? Sa SAP. Si Inday Maricel Marandi, Marian Galimba, Magwad, Vergie Olpinda, thank you man. No? Sa Silin Home, sila si Vergie Olpinda. Ari na sa aton nga linya, Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Marlon. Aksyon at ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kagina si Governor Bong Lacson, isa sa mga opisyal diri sa probinsya ng Kabiabe, sa pag-abot ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Kami ara sang atagman nga bulig si Zubiri sa mga apektado sang Baguio Odette sa Southern Negros Occidental. Pero isa pa kaya sunod sa gintinuaan ng provincial government na magkaalokar from na 50 milyones pesos. 50 million pesos para sa kinatawag na building materials. Gastohon ni ibakal sang mga materyales para nga gamiton sa liwat na day pagtukod sa nga puluyan sa mga apektado sang Baguio Action Art. Ginaprobahan nga ni kahapon, gintaagi sa supplemental budget, ginaprobahan kahapon sa Sangguniang Pandalawigan. Ginklaro ni Provincial Administrator Atty. Resando Diaz na ining 15 million Action Art, bali ang matabo sili, ang probinsya masikaso sa pagmakal sang mga materyales. Ang daon sang beneficiaryo o kontaya sang balay, materyales sa Action Art, hindi kay kwarta.
No? Amo na sa matabo. So ang provincial engineering nga talatapan, amo ni ginatagaan sang task para nga mag plastar sang program of works. No? Ginatingwa na sulat nga mapadasig ni kay para nga hindi na maglawig ang pag-antos sang mga nawadaan sa puluyan sa mga nakalitan sang bagyo. Sa bahin naman sa relief operation, may ara sang mga teams na ginpadala ang Cadiz, ang Bago City, ang Talisay, kag ang Sagay para nga magbulig sa relief operation. Ang provincial government may ara sang kaugalingon nga generator set action art. Mga quarantine facilities gali action art niyo may mga generator sa gingamit, no? Nagligad. So pang ini ipon ini kag amo ning din padala dito sa Southern Negros para nga bito action art sa pag-charge cellphone kag sang flashlights. May ara sang 18 action art ka mga 18 ka mga generator set ang ato nga napadala na. May ara sang 3 pangid nga ginatinguan nga makuha minsan sa EB Magalona quarantine facility. Gamay na action art nga generator set ni siya. Pwede lang kani madala ni sa isa ka tawo mo or duha ka tawo. Kay kung na isang porsa si 3 kVA, 3 kilovolt amperes, no? For charging lang gid action art. So mga bulig-bulig di amal ni Attorney Diaz. Kailasan kita libot-libot sa provincial capital nga building. Sige action art mo ang pag-inabot sang mga donasyon ining food packs, ining tubig, no? At ang pag-refill action art dire ginapatagayon sa tulad sa Bacolod, may refill bang to dito sa Southern Negros, nagabot ng refill dire sa may syudad sa Bacolod kay problema ka para sa art dito sa Southern Negros, particularmente sa may area sa Kabantalan mo kay di pagit way pagit magkabalik to ang elektrisidad action art. Amo to kada kay na nga sa nagistoryahanay si Gov Lacson kag si Senador Zubire. Din pangabayan dito sa Action Art na kung pwede buligan na mapalabot sa Department of Energy or sa bayan sang National Electrification Administration ang hingyo ang pangabay sang Negros Occidental na kung pwede action art mapadala sang manpower sa Negros Occidental para makabulig padatig kabalik ang direktasyon ng art. Hambal ni Zubere, why isang problema, bangot una bes ang art, kinalay ang abyan niya ang head gig sang NEA mo. So ngayon ni Zubere, ayoon ang NEA na ang ginhimo nila sa dito sa may Bukidnon, simuon man diri sa Negros Occidental. Kaya sa Bukidnon, why tanto ang art sang halit to ang Baguio Odette. Ang natabo to, ng duwan nila to ka mga electric cooperative, dito action art din padala ang manpower contim sa mga isang sa Siargao. Okay. Ang Siargao action art, din report nga mangin madulom ang ila sa nga Christmas, kay malawig-lawig pa to art nga makabalik ang elektrisidad mo. So, mga electric cooperative, nagpadala to sa team sa Siargao, halin sa Bukidnon. No, Bukidnon ni lugar ni Senador Zubire action art mo. Kaya man Zubire, amo man ni nga plastada ang posibilidad nga matabo diri sa Negros Occidental. O si saon kung ano ka mga lugar ang way tanto mahalitan sang Baguio Odette kag waay sang halit nga dako sa bayan sa elektrisidad. No, ang electric cooperative sa kinang lugar ayoon na kung pwede magkapadala sa manpower diri sa Negros Occidental. So mura ang
balik ng China. The Senate majority, Floor Leader Juan Miguel Zubiri. Okay. Masabasin kang nagaparang na relief operation, hari pamatian ta si Attorney Fernando Diaz. We have already set up a provincial relief operation center dito sa Kabangkalan City because dito na siya do sentro man na sa Tanan sa sur. It is accessible sa Tanan and we have our hospital there na do pwede naton maobra base no sa Lorenzo Saico District Hospital. However, do nagdako ang aton volume sa mga relief goods nga inabot no. We are also thankful that other LGUs have pitched in and helped sa ilang mga teams no with electricity. Nag-canvas kita other possible areas of refilling na pit dito kapag hindi gid no from Bago down south hindi sila magbaton sa refilling contract or ano sa amon because ang ila kuryente hindi stable or even brown out pa. And they have to use gensets which will really delay sa ilang process of purifying waters no. So diri na lang kita na refill and dito naton ginapadala. So ang provincial relief operation center action at amo na sang lugar nga sa diin dalauna Okay. ang mga ginapadala nga mga donasyon kada bulig. May arang sulat sa nagapamangkot na sulat sa Kabangkalan. Ang una sulat nga ginadagdagan sa tiningbulig. Kaya ang Kabangkalan hambal ni Diaz, amo na sa ang pinaka-accessible ang sentro ng mga lugar dara sa South Negros. Amo na nga dara nilagay butang ang Provincial Relief Operation Center. Amo ni aksyon ata ang report gikan sa Capitolio Province. Aksyon na malog nga ba mga aksyon kay gamang gabahin sa Pinas laboton ka sa amon balita ka serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita una sa aksyon sa makalod aksyon radio. Action firing line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Maayong gabi man nga pagmonitor kay Edith Biasca, Kurt Albert Perez, Marilyn Labrador, Jacqueline Marino. Salamat man kay Hayati Aileen Aliyazia, Nenpa Rosalia Paniego or Paniega, Yvonne Voicer, mamayong gabi, Grace Bill Galor Balauro, Araban Gigo Moromel, Paul Haranilla. Sila nga good evening kami di sa Feliz na hasta subong wala kuryente. Kita mo lang na. Salamat kay Ma'am Yvonne for sharing. Ana Sinoro sa Barangay Lagrang Halacarlota sa Pilar Compound bayang gabi pamati kami. May abot naman kuno bagyo. Makaandam ka mo. Mary Grace Eugenio Fermin bayang gabi madam. Naval Gumbaan Aid Inrila watching from Malati, Manila, hometown Sumag, Bacolod City. Halong hamon dira. And thank you for sending 75 stars. Mail Duma, Rogelio Hamandre Ioy, Ronnie Villesa, Ana Sinoro sa La Carlota. Ingagawon tabi ang aton nga kwan nga sap basikon makasabat. Alauna kinasangapon tanan hindi man tanan. Diri sa La Carlota kuno las 2 na nagsiga pero hindi galing tanan. Giselle Singonla, Phoebe Sioson, tami ako lang si Papa Jaime. Papa Jaime Marande dira sa may barangay Isyo nga monitor gid. Thank you. Georgia Gargasiran, Vicente Gatilugo, Jose Aligin Sigudini, Maria Lorina Gasataya. Good evening, Aksyon monitor lang kami di through radio. Until now, wala pa kami ni kuryente sa amon area. Uy, dotangob man lang ni siya. John Himarangan, watching from Aklan, sir. Update lang ko tani kung may biyahin na Bacolod to si Palay. May biyahin na actually, sir. May biyahin na. Ruben Hilado, Pacheco Jacob, Martin Gonzales, may gabi. Maricel Palmasuyo, Jan Gabitanan, Rogelio Lakang, kag J. Barato. May gabi na Kimbanso Carchides. Ano pagbasa siniman? Merla Marie Nociero, Lee G. Lin, Maggie Figueroa, Sam Alonsagay, Dorotea Siason Divino, Chloe Iscalayo,
Leia Younger Esquivel, salamat gid Helen Isko Sarita, halin sa Morsya. Kag Jeep Asdolo, Madam Oyen Colmenares, may gabi, condolence ko sa pamilya JQ, GK yun o GQ, DSB La Carlota. Salamat kita. Merry Christmas, Ma'am Oyen. Paul Spot the Third. Harapan Dinis Omison, Iram, the huge tabib. Ay, sige. Kimbaliskan niya Frondosa, Kim Frondosa. Thank you, man. Romeo Borromeo. Araga monitor si Panoy Condada. No? Kag si Marthony Tonggi, Marge Villando. Okay. Arnil Gonzalez, monitor lang kami di sa Bangkok. Sa Thailand di siya. Sir Bobby Munoz, may gabi man from Talisay City. Thank you, thank you. Good evening, sir. Wala pa kagid kami electric diri sa Barangay Bata Sunriser. Oy, sa Bata ko no, way pa ho. Way pagid sila kuryente. Aksyon firing line. Ara, sir, garing man. Way pagid. Note, sige lang, ma-pause lang ko for some commercial break. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon si mga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaligayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan
Ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Paagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager. Tong Milyama may gabi dira. Tong may gabi, Merry Christmas. Rogelio Arquilas Paviania, Kap Junior, no? Kap may gabi si mo Kap. Barangay Kapitan sa Marangay 17, Irene Bansag, Antonio Ariliano, Laxi Evelyn, Jude Dudes, Glinda Hitalia, kag Catherine Divara Subal. Thank you, Gida. Oy, may-ari na kita, winner! Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ari na ang aton sining winner sa aton linya. May nakasabat na. Hello, may gabi. Hello? Ngayong gabi. May gabi, si Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod. Sino gani palihog? Si Alger Javier niya. Alger Javier. Taga din si Sir Alger. Sa Barangay Balaring, Silay City. Oy, Silay City. May gabi sa mga taga Silay. Sir, ikaw nagabutan ko karon gabi premiuhan sa 500 pesos. Okay lang temprano nga pamaskwa. Baw, dako na nga bulig sa akon. Wow, anong ubra ganin ni Sir Alger? Sa kon lang, sa grocery. Sa grocery. So, Sir Alger, isa lang pamangkot ko sa imo kag pasampol kung mag-extra ang reporter kag anchor nagasiling una sa balita, una sa aksyon. Anong sugpon? Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sir Alger, ulaton mo lang ang imo sining kuan bala ang text diri sa admin para nga may reference number ka mag-claim sa imo prize. Okay, sir. Congratulations! Merry Christmas! Merry Christmas! Salamat, Git. Salamat! Congratulations! Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Firing Line. Nadawon tang balita with Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. May mga update kita kay Aksyon Dale, no? Ay special regular session gali kay ina ano ang development ang butaktuhan to ang plano nga i-refer dira sa SP ang plano sa city nga ipaidalom sa state of calamity ang bugos nga syudad.
Pero ang managtag ang Bacolod, 40,000 Christmas bag ho sa sa nung pizza gid siningan Disyembre kag sino makabaton sini Action Firing Line. kag ang update kay Pausi no i-check taman kung anong latest kay do siya gid na mabulos sa amay niya no ginpadala sa NPC basi may ara na sang update sina no kay kabalo ka lawig-lawig na pilakbulan na tiway gid siya nagkapungko dira sa sinang posisyon di ba si amo na ni ang update siguro kung politika ang paghahambalan. Action Firing Line. Ayos no by the way balik na sa may mga areas di ka pabaluman nga nagbalik ng kuryente sa ila pero hindi gitanan. No? Jose Edgar Asuncion may gabi, Pipito Inaldo kag John Ramos. Thank you gida. Good evening kay Edgardo Villarde Sumiton. Sige lang okay lang kay basikon alang-alang siya. Rich Da Gomez. Wala pa gid kami electric diri sa Barangay Bata sa Nice. Nabasa ko na ni kaina. Why pagikunod yan pagid nga mga areas no kay palapot ni buwas sa bahin sang taga Seneco. Bubo ko lang niyo may bilin pa ko datoy. Why na ko bilin? Okay, sige, no problem. Anyway, sa aton nga magka-aksyon, suliton ko lang nga ang may gusto kag may kabubuton dira may sulusubra sa ila pagpangabuhi. Ako nagapangayo gid sa bulig sa inyo in behalf sa mga nalisdan kag sa mga natamaan sa bagyo nga nagligad si Bagyo Odette. May sulusubra kamunda nga pwede naton mapadala sa ila kapin pagid pagkaon amo gining importante no mga canned goods inang hindi bala dali-dali man basa kag ma-expire no amo na ipadala naton dito sa ila. Hindi lang kami anay magbaton suliton ko lang kay damo bing nagapamangkot kung pwede ang mga used clothing. Hindi lang anay kami magbaton sina because of the COVID-19 pandemic nga paghalong naton so hindi lang anay no kay mabulayan kami sina sang pagpang-disinfect. So mas maayo kung may cash ka mong ihatag kay tingbon tani kag ipadala dito sa mga residente no. Actually gina-target naton diri atong mga lugar nga basi may kabudlayan kag hindi matatapan bla mahatagan sang bulig. I-try na mo na mag-determine sa lugar. Action Firing Line. So instead nga kamo pa magdulong dito personal magdala to pas nami kon pagi nyo diri sa amon kay buligan si Aksyon Brian actually subong palang adlaw nakabalik no lawig-lawig man siya nga nagtiner to sa area sang hinubaan actually si Palay sila nag-base and kaban-kalan inaga malugad na mo gining devastated o kon grabe ang epekto sang bag-o lang natapos nga bagyo. Sunod nga semana amo ning balantayan ta kay nagatayada naman nga magsulod ang isa ka weather disturbance sa Par. Action Firing Line. Daw ginanervyos ko basta amo na tiyamakon mo kon ang iban to ay panakabalik sa mga puluyan nila. Abi nyo ang pagpatukod sa malay hindi lahog subong sa tutuod lang ang presyo sa mga materials puwerte kataas ang mga materials. Now amo na ang isa sang problema gid ginang dugay na ang mga tawo sa bukid sa mga may hayob-hayob ka lang okay na mo nga hindi ka lang mabasa may tulugan ka lang gina-consider na sa mga pigado katulad naton nga mga taga-uma nga mahambal nga amon ang puloy-an namo na okay na kami na disente na nga puloy-an hindi man importante sa amon nga may mga appliances ginisuluda simple lang nga mga radyo nga di battery, okay na. Nati, pero galing ba, bangod sa bagyo kalakakas, ang iban wasak kini ang mga puluyan nila. Action Firing Line. Tilang tawon tani sa taga-OCD ko na no ang naka-line up pagin nga bulig at the same time sa DSSD, kaya mo nang importante mo nga mahatag madulong ini sa mga pumunuyo nga naapektuhan. Kaya importante nga matagan ini sa sambulig agod nga hindi problema pa, no? Kabalo ko mga residentes bukid to, di mo malang ning ilang na saligan mga nila. Kadamo-damo ginombot pila ang latest subong akon
buwas kay i-check tabla kung parte sa pananom. Ang Bacolod City, ganin siling mo ay lang, pero damo man damage sa agricultural products. No? Follow up talang na buwas sa Bacolod City Agriculture Office para at least may baluan ta kung anong latest nga pag lista or ang ila sini nga ginhimo nga paglibot, no? Pagkuha sang detalye datos sa apektado sang bagyo. Action firing line. Ang laing dito sa San Carlos, sa mga late tuners naton, kay inang patrolaga pa naglambiyong man ito nagpadulong sa bahin sa San Carlos, tilayo pa tos proper pagkat na sa Bali Hermoso, tining kakita ya. May ara, no? Pamilya nga nasunugan, ang lain kay may isak pamilya to, duwa ka magutod, kag isa ka pakaisa, tinada ulamid iya, no? Nagkalamatay bangod sa sunod. Action firing line. Ayos lang naway na tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangaragad sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Sa ngalan sa inyo regular Anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kay serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting.